nagalaom kuntani ang Western Visayas Transport Cooperative o kon WVTC nga nadala sa gintalakay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang State of the Nation address sa konsona ang pagpataas ng pamasahe para sa pampubliko ng mga salakyan. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang chairperson sa mga kooperatiba, ginpahayag sini nga nagalaom sila nga may bago nga mga pulis ang gobyerno nga makabulig kung tani sa ila sektor. Sunod kay Parcon, kinahanglan nga mapataas ang plete agud nga makasustener sa mga driver sa padayon man nga pagsaka sang preso sa nagapanguna nga balaklon, ilabi ng gatong bilang nagapanguna nila nga kinahanglan sa ilang pagbiyahe. Dugang pa sini bilang kabahin sang transport sector, nagalaong gid sila nga mabatyagan man sang gobyerno ang ilang mga panawagan. Sunod pa kay Parcon, ang ginahatag nga fuel subsidy temporaryo lamang nga bulig, gani mas maayo kung madugangan ang pamasahe imbes nga magsalig lamang sa subsidy halin sa gobyerno. Kasang time mo nagsuna si Presidente, ang tanan dito ginambal niya regarding sa transport, no? Pero ang aton nga ayo tani, aton tani ang aton nga fair hike, no? Kaya ang dito sa suna ni Presidente, ang mga subsidy na gihatag sa mga transport, like sa may 10 pesos yung discount sa ating diesel. Ang amon sinidre tani nga long term wala nga nga kung magsakang 15 isang piso lang ngayon naton, at least sige ng dugang. Si Mr. Raimundo Boyet Parcon.